Tayo gid nga adlaw sa inyo tanan. Kag siningit yo padayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay siya nagaupod sa aton tubtob subong sa aton nga pagpamalandong sang iya mga pulong. Kag ang pulong sa Dios nga aton pagapamalandungan karon ini makita sa Hebrews chapter 4 verses 14 pakadto sa 16. Kag diri baga basahon nakon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling gani magbalik-on kita sa aton pagtuo kay may dako kag pinakamataas kita nga pari sa tubangan sang Dios. Si Jesus ang anak sang Dios, ang aton pinakataas nga pari nga nagabatyag man sang aton mga kaluyahon kay siya man ginsulay sa tanan nga bagay pareho sa aton pero wala siya makasala. Gani hindi kita magkahadlok sa pagpalapit sa trono sang Dios sa diin yara ang grasya. Didto magabaton kita sing kaluoy ka grasya nga makabulig sa aton nga kinahanglan naton ini. Ini amo ang pulong sa Ginoo kag ang tigulo nga aton paghambalan karon nagasiling pare sang tanan nga mga tawo. Kung aton nadumduman sa Old Testament pa lang ang mga katawhan sang Dios nga amo ang Israelinhon kag mga Hudiyo, nagpili sila sang mga pari sa kaliwat ni Levi agod nga magpang-alagad sa tunga nila kag ang Dios. Kag ang mga pari nga ila ginapili nga nag-alagad sa ila mga maayo, mapisan man nga mga pari, matinumanon sa ilang Diyos non helikoton dito sa ilang simbahan sa templo dito sa Jerusalem. Pero sa aton ginbasa, although nga mga maayo man nga mga pari ang nag-aalagad sa ila, sa mga Israelinhon ka mga Hudiyo, sa aton ginbasa, ang Diyos nga Amay nagpili sang pinakaamaayo nga pari nga mag-aalagad sa aton. Kagini nga pari nga ginpili sang Amay wala sing iban kundi ang iyang bugto nga anak si Ginoong Hesukristo. Kagisiling sang verse nga si Jesus Christ ang aton nga maayo nga pari ginatawag nga pinakataas siya nga pari. Kagamoy nang ginsiling diri sa 15 chapter 4 verse 15 nga siling ang aton pinakataas nga pari siya gid amo ang pinakataas nga pari siling sang Bible. Nga ang makasiling kita nga pinakataas gid siya nga pari. Una sa tanan, si Jesus Christ iya wala gid makahimo sang sala. Samtang ang mga pari sa mga Israelinhon kag mga Hudiyo bisan ano ka buot sa ila kag matinumanon ng mga pari, pero sila iya may kakulangan. Nakahimo sila iya sang sala katulad man sang iban nga mga tao. Si Kristo iya amugid ang pinakataas nga pari kay perpekto siya, wala nakahimo sang sala. Ang siling sa Bible sa Hebrew 4:18, si Jesus Christ gintintar man katulad sa aton, pero wala siya iya makahimo sang sala. Kabangdanan nga gitawag sa Bible nga pinakataas nga pari
kay wala si makatupong sa iya, ikumparar nimo sa iban nga mga pare sa Israelinhon sa Old Testament kag sa mga Hudiyo, malayo sila kay Jesus Christ, kay sila iya may mga shortcomings, sila iya may mga kakulangan, si Kristo iya perfecto. Gintintar man siya katulad sa mga tao, pero wala siya makahimo sang sala. Kadua nga rason nga makita naton nga si Kristo ang bugtong nga anak sang Dios nga aton manluluwas, ginatawag siya iya nga siya amugid ang pinakataas nga pare, kay siya nagapang-alagad sa aton sa tunga sang Amay sang Dios kag sa aton didto sa langit. Ang mga kaparian sang mga Hudiyo kag mga Israelinhon, katulad man sang aton mga maayo kag mabuot nga mga pare, diri sila iya nagapang-alagad sa duta. Si Kristo iya didto sa langit, didto siya nagapungko sa tuo nga kamot sang Amay kag nagapakitlooy pabor sa aton nga ang Amay magmaluluyon sa aton nga mga tao, kay man may mga kakulangan man kita, kag nahangpan ina ni Jesus Christ ang aton tanan mga kaluyahon, kay si Kristo ginatawag sa Bible anak sang Dios kag anak sang tao. Kag tungod si Kristo nag-istar man diri sa duta sulod sang mga 33 ka tuig, kag nakita kag nabatyagan ni Kristo ang tanan naton nga mga kabudlayan pag-atubang sa mga tentasyon sa sini nga kalibutan, nahangpan niya. Amo ina nga siya pinakataas nga pare nga nagaalagad dito sa langit, nga nagapakitlooy sa Amay pabor sa aton, kay nahangpan ni Jesus Christ ang tanan nga kabudlayan kag kaluyahon nga aton ginaatubang sa sini nga kalibutan, tungod kay siya tao man kag nagpuyo diri sa duta sulod sa 33 ka tuig. So ang ginasiling sa Bible nga si Jesus Christ ang bugto nga anak sang Dios, amugid ang aton pinakataas nga pare nga nagapang-alagad pabor sa aton didto sa atubangan sang Dios nga Amay, agod nga makaangkon kita sang kaluoy kag kapatawaran sang aton mga sala. Ang ikadua nga ginhambal sang Bible, si Jesus Christ hindi lamang amo ang aton pinakataas nga pare, kundi siya amo ang walay katapusan nga pare. So si Kristo ya hindi mabuslan sang iban. Ang aton mga leaders diri sa duta ginabuslan pananglitan parehas ang presidente. Sunod nga eleksyon, hindi na siya magdaog, mabusla naman siya sang bag-o nga nagdaog. So wala sing permanente nga leaders diri sa duta. Pero kung pare ang paghambalan didto sa langit nga amo si Kristo, ginatawag siya nga pare nga walay katapusan, wala sing makabulos sa iya. Kagamoy niya ang ginhambal sa Hebrews 7:21. Hebrews 7, chapter 7, verse 21. Nagasiling, ang Ginoo nagsumpa, kung sa aton pa ang Amay nagpanumpa, kang hindi magbaylo sang iya hunahuna. Anong siling niya sa iyang anak? Siling niya, mangin na pari ikaw sa walay katapusan. Ang Amay nagpanumpa. Kag siling sa Bible, hindi gid magbaylo ang iyang hunahuna. Nagsiling siya sa iyang anak, si Jesus Christ,
mangin pari ikaw sa walay katapusan. So si Kristo hindi mo mabuslan. Kag wala sing qualified nga persona nga sarang makabulos kay Kristo ang aton nga pari nga nagapang-alagad sa aton sa tunga sang Amay kag sa tanan nga mga katawhan sa sini nga kalibutan. So permanente siya nga pari, hindi mo mabuslan. Ang iban iya nga mga kaparian naton, mga babuot man, Diyos naman sila nagapang-alagad, sing maayo, pero sila iya mabuslan sang iban, kay man nagakapatay sila, so buslan naman sang buhi, kag ang ilang nga mga trabaho kung magtigulang na, hindi na nila kaya, so buslan naman sila sa mga babakod kag pamatanon. Pero ang ginsilingin sa Bible, si Jesus Christ, permanente, hindi siya mabuslan, kay wala man siya nagkapatay, wala man siya nagakaluya, kag wala man siya nagatigulang. Ang ginpili sang Dios nga Amay, nga walay katapusan nga pari, nga magapang-alagad sa aton, sa tunga sang Amay, Dios nga Amay, kag sa aton mga tao, amo ang ginatawag sa Bible nga walay katapusan nga pari, nga wala sing qualified, bisan pang anghel, hindi sarang makabulos sa hilikoton ni Kristo, kay ang Amay mismo, amo ang nagpili siya, kag nagbutang sa sina nga hilikoton nga posisyon, subong aton pari, nga wala sing katapusan. So ang gina-encourage kita sa Bible, nga hindi kita magkataka, hindi kita magkahadlok sa pagpalapit sa trono sang Dios, kay may pari kita nga walay katapusan, nga nagapungko sa tuo nga kamot sang Amay, nga nagapakitlooy para sa aton, nga kita mapatawad kag makaangkon sang bugay kag kaluoy halin sa Ginoo. Kag ikatatlo diri nga kinahambal na nungod sang pari nga ginpili sang Amay nga nagapang-alagad sa aton, ginatawag siya nga maluluyon kag nagapatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Kagamo ini ang ginsiling sa Hebro Kapitulo 8 versikulo 12. Siling niya, patawaron ko sila, siling ni Jesus Christ, sa ilang mga malain nga mga nahimo. Kag siling pa niya de, kag hindi ko na pagdumdumon ang ila mga sala. So may dua diri kakamatuoran nga makasiling kita nga si Jesus Christ ang aton pinakataas nga pari, kag maluluyon nga pari, siling niya sarang makapatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Kagay ko dua nga ideya nagasiling siya, kag kalimtan niya, hindi na niya pagdumdumon ang aton mga kasalanan. Gin-erase ni Jesus Christ, gintinluan niya ang aton mga kabuhi. Kanyang saad, hindi niya na pagdumdumon ang aton mga sala, kalimtan niya na. Kung kaysa nagasiling kita, nga may kaluyahon man gali ang Diyos. Nga siling sang mga katawhan, di ang Diyos nagakalipat man gali. Nagakalipat siya, hindi niya na pagdumdumon ang aton sala. Ang pagtawag sina, hindi kaluyahon, kay kalimtan niya ang aton sala. Ang panawag sina, gahom sang Diyos, sa paglimot kag hindi pagdumdum sang aton mga sala. Ang Diyos may gahom
sa di pagdumdum sang aton mga kalapasan. Si Kristo may gahom sa pagpanas, sa pagpatawad, kag pagkalimot sang aton mga kalapasan. Hindi ina kaluyahon sang Dios, kundi gahom ina sang Dios sa di pagdumdum sang aton mga kalapasan kag ginpatawad na niya. Amo na siling niya tre, patawaron ko sila sa ilang mga malain nga mga nahimo o konsala, kag hindi ko na pagdumdumon ang ilang mga sala. Ang Diyos may gahom, si Kristo may gahom sa pagkalimot sang aton mga kalapasan, ang sala nga aton man ginhinulsolan sa iyang atubangan. Kagani kaapat diri nga ginahambal sang Bible na nuod sang pari naton nga didto nagapang-alagad sa langit, nga amo si Ginoong si Kristo. Ginatudlo sang Bible nga siya naghalad sang iya kaugalingon nga lawas sa iyang kabuhi sa makaisa gid lang o makaisa lang. Ang ginatumo diri sa Bible nga nagasiling nga si Kristo naghalad siyang kagalingon nga kabuhi sang makaisa gid lang. Ang iya ginahambal amo ang paghalad ni Kristo siyang kabuhi didto sa cross sang Kalbaryo, makaisa gid lang. Hindi na ina pagsulit-suliton ni Kristo nga kada tuig magpalansan siya sa cross kag mapatay. Kada tuig naga-celebrate kita siyang kamatayon, pero wala siya napatay liwat. Kay siling sa Bible, makaisa lang siya naghalad siyang kabuhi didto sa cross kag hindi na ina masulit. Kag kung ikumparar nimo sang mga likoton sang mga kaparian sa Old Testament, sang mga Hudiyo kag mga Israelinhon, ang ilaya ginihimo sulit-sulit. Nagahalad sila kada adlaw. Nagapatay sila sang isa ka karniro nga lalaki nga mabuot nga karniro nga wala sing dipikto ang lawas, hindi kumpol, hindi piyang ginapili nila sang mga pari. Ang ginahalad nila dito sa altar, dito sa ilang halaran, dito sa ilang syudad sa Israel, sa ilang templo, sa ilang simbahan. Kada adlaw nagahalad sila sang karniro nga lalaki nga mabuot, wala sing dipikto, kag inaamo ang landong sang umaabot, palaaboton nga halad nga amo si Kristo. Kay si Kristo ginama na nga daan sang amay nga magahalad siyang lawas dito sa cross sang Kalbaryo sa makaisa gid lang. Pero ang diferensya iya sa mga pari sa mga Israelinhon kag mga Hudiyo, adlaw-adlaw sila sulit-sulit nila ina ginahimo. Nagadakop sang karnero, ihalad ang iyang dugo, iwisik sa altar, sa halaran, sa pagpatawad sang mga sala sang Israelinhon kag mga Hudiyo. Sala lang sang mga Israelinhon kag Hudiyo. Si Kristo ya kaisa lang maghalad. Ang iya ay ginhalad, iyang kaugalingon nga lawas. Wala nagdakop si Kristo sang karnero katulad sang pari sang Israel kag Hudiyo. Kag ang dugo sa among karnero ginawisik sa altar. Hindi, si Kristo ya naghalad siyang lawas sang makaisa lang kag ginwisik ang hamili nga dugo didto sa espirituhanon nga altar sa cross sang Kalbaryo. So siling sang Bible, mas superior iya ang halad ni Kristo kay ang iyang ginhalad iyang kaugalingon nga lawas kag ginwisik niya iyang kaugalingon nga dugo sa espirituhanon nga altar.
agod nga mapatawad ang sala sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kay man kitang tanan may sala, kag ang dulot sang sala amo ang kalaglagan, kag kung hindi ina mapatawad nga sala, kitang tanan silutan sa linaw sang kalayo sa walay katapusan. Pero si Kristo naghalad siyang lawas sing makaisagid lang, agod mapatawad ang tanan naton nga mga kalapasan. Kag siling ang Bible nga sa tanan nga nagtuo sa sinang Kristo ang aton pinakataas nga pare, hindi na paghukman sa silot, wala na sang silot sa tanan nga mga tao, kag magatuo kag magbaton sang kay Kristo suno sa ginatudlo sang balaan na kasulatan. Kag makita nimo sa John chapter 3 verse 18, wala na sang silot sa mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kansan sa lagin patawad kag ginugasan na niya sang iya hamili nga dugo. Kagaton ini dinubon ang isa ka kamatuoran. Ibalik nakon ang aton hunahuna sa mga pare, sa mga Israel, kag sa mga Hudiyo. Ang ila iya ginahimo nga nagahalad sila, ang mga pare sa mga taga-Israel, agod nga mapatawad ang sala sa mga Hudiyo kag Israeli noon lang, limitado. Agod mapatawad ang sala sang mga taga-Israel. So ang pari nagapatunga kag naghalad, agod mapatawad ang sala sang mga taga-Israel kag mga Hudiyo. Si Kristo ya superior. Ang iya ginhimo sang paghalad niya, siyang kagalingon, kay man ang lawas ang Kristo nga ginhalad dito sa cross sang Kalbaryo para sa tanan nga mga tao, hindi lamang sa mga Hudiyo, hindi lamang sa mga taga-Israel, kundi sa tanan nga mga katawhan sa sining kalibutan. Amo ina ang kamatuoran nga dapat naton bantayan, nga nagahambal gid ang Bible nga si Kristo naghalad, nagpanginmatay dito sa krus sang Kalbaryo para sa aton tanan. Kay man ang John 3:16 nagahambal, ginigugma gid sang Dios ang kalibutan kung sa aton patanan nga mga tao. Sa bagay gid hatag niya ang iyang bugtong anak, agod nga ang bisan sino, wala pili, ang bisan sino magtuo sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So si Kristo ya naghalad siyang kabuhi dito sa cross para sa tanan nga mga tao. Pero kung ikumparar mo siya sa mga pare, sa mga taga-Israel, ang ila ginahimo na naghalad sila sa mga karnero para lang sa kapatawaran sang sala sang mga taga-Israel kag sa mga Hudiyo nga ilang mga kadugo. So mga kautoran, mathag karon sa aton atubangan ginahambal sang Bible nga kita may isa ka pare, ginpili sang Dios nga Amay ang iyang bugto nga anak, kagina nga pare nagapangalaga dito sa langit para sa aton tanan. Nagapangabay siya, nagahambal siya siyang Amay nga magmaluluyon siya sa aton, agod nga mapatawad kita sang aton dalagko nga mga kalapasan. Kag nakita sang Amay nga ang iyang bugtong anak nga nagapatunga sa iya kag sa aton, wala nagauntat sa pagpangalagad sa aton, halin sang una tubtob subong. So ano ang aton buhaton? Ang aton niya buhaton sa siningitiyon,
Kay nakahibalo naman kita nga si Kristo nagapang-alagad sa langit para sa aton, magpaubos kita sang aton kaugalingon, kilalahon naton nga si Kristo amo ang aton pinakamaayo nga pari nga nagapangayo sang pabor halin sang may para sa aton. Ang aton himuon amo nga aton siya batonon subong aton pinakataas nga pari. Buksan naton ang aton mga kabuhi, tuohan kag batonon naton siya, kag ining malipot naton nga kabuhi aton gamiton sa pagpang-alagad sa iya, tubtob nga siya magabalik liwat sa sininga kalibutan. Mga kauturan, madamong salamat. Kabay ngang Diyos, magpakamayo gayud sa atong tanan.